Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Gov Lacson kag Vice Governor Ferrer nagpahayag nga solid sa gihapon ang ila tandem bisan lain ang ginasuportahan nga mga presidente. Pag-require sa bakuna sa face-to-face classes, gindula anay sa EOC. Mga pulis, gintraining kung paano magrespondi kung may gidbilin nga bomba sa ilang area. Pulis ka na-dismiss sa serbisyo, gintiro patay. Kag sa Digicast Weekend, ato diskubrihon ang Campo Labo Sandbar sa Calatrava. Kag, sibilyan nga nagpangapila sa DSB, nagpangita sa pamaagi para matapnaan na naguntad nga sunog. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Gobernador Eugenio Jose Lacson ang magatambong sa campaign rally sa grupo ni Vice President Leni Robredo nga patigayunon sa San Carlos City sa Marso 11. Suno sa gobernador, may natala na nga campaign rally si Robredo sa nagkalain-lain nga mga lugar sa probinsya sa amo nga adlaw kag sa San Carlos City nga iya hometown kag sa Bacolod City nga campaign rally lamang siya magaupod. Suno kay Lacson, siya ang naimbitahan lamang kag hindi siya kabahin sa mga naga-organize. Si Sagay City Mayor Alfredo Marañon III ang magaupod man sa campaign rally sa Sagay suno kay Lacson kag lipod na sa iya nga ihibalo kung may iban man nga mga alkalde nga magaupod pa. May nakaschedule man sa pila ka mga lugar sa Southern Negros. Damlag pa, ginpasalamatan ni Robredo si Lacson sang suporta nga iya ginhatag sa iya. Sa pihakabahin, naghinyo sang road closure sa Dalan Hernais Lacson ang mga organizers ang campaign rally ni Robredo. Ginasugdan naman nila ang pagpanghanda sa Paglaom Stadium kung sa diin pagahiwato ng grand rally sa gabi sa Marso 11. The first stop of BP Lely will be in San Carlos. So, well, that being my hometown, I will attend that rally. There are other areas, I think Sagay, Kabangkalan, but of course I cannot be joining them anymore. I will join them again here in Bacolod. Sa number 9, Transport Group nagaplano nga mag-untat biyahe sa sulod siyang 5 ka adlaw. Tungod sa parayon nga pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo, nagatuyo karon ang katapos sa United Negros Drivers and Operators Center o Undok nga mag-untat biyahe. Sunod sa kay Diego Malacad, Secretary General sa Undok, napahibalo na nila ang mga natungdan na lakip ng pila ka mga grupo sa transport sector angot sa plano nga hindi magbiyahe sa sulod sang 5 ka adlaw. Sa Miyerkules, magasapol ang Undok upod sa pila ka mga transport group agud madesisyon ang schedule sa untat biyahe. Ginademanda sa grupo ang pagkakas ng 12% value-added tax sa presyo sa produkto petrolyo. Pati na ang pag-hold anay sang excise tax kag ang ginadihon nga pag-phase out sa mga daan nga public utility vehicle nga kabahangin sang modernization program sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board upod sa Department of Transportation. Ginahinyo Manila ang 2 ka pesos kag 50 sentimos nga saka sa plete. Humalin sa bulan sang Enero, makasyam na ka pesos o kung makasyam na ka beses nga nagsaka ang presyo sa petroleum products, nalakip na ang diesel nga halos 3 pesos ang ginsaka. Sa number 8, sa Cabancalan City, backhoe ang ginasunog sa ginaalagar katapo sa New People's Army. Nakumpirma sang PNP sa Philippine Army nga ang mga katapos ng New People's Army sa likod sang pagsunog sang isa ka backhoe sa Barangay Urong, siyudad sang Cabancalan sang Miyerkules. Sa investigasyon sang PNP, nagalibot lang ang watchman sang quarry sang iya makita ang mga armado. Ginbasyahan sang gasolina sa mga armado ang backhoe kag ginsunog. Suno sa pulis, ginsunog ini sa mga rebelde bangod suno sa ila wala nagabayad sang revolutionary tax ang negosyante nga tag-iya sang backhoe. Sa number 7, sa Cadiz City, sa ka-teenager patay matapos mabunggong iya sining motorsiklo sa truck.
Patay ang 18 anyos nga si Aljan Braza matapos pabunggo sa Miyerkules ang gabi ang iya siniginadala nga motorsiklo sa naga-parking at truck sa kilid sang dalan sa Barangay Luna sa syudad sang Cadiz. Sunod sa Cadiz PNP, posible marasig ang pagpadalagan sa biktima sang iya motorsiklo, gani ang nagrekta sa likod sa naga-parking at truck nga kargado sang tubo. Mayara man siyang early warning device ang truck sunod sa PNP. Dado na spot si Braza, bangod wala man inisang helmet. Ginitay naman sang PNP ang driver sang truck. Sa number 6, ano ang dapat himuon sang pulis kung may ginbilin nga package ka ginasuspetsuhan nga may bomba nga unod? Paano naman kung may terorista nga natiruhan kag may bit-bit nga bag? Ini ang ginpakita sa mga pulis nga ginpaidalom sa training sang EOD sa isa ka simulation exercise. May report si Romeo Subaldo. Ang senaryo, may karton nga ginbilin sa isa ka lugar kag ginasuspetsuhan nga improvised explosive device ang unod. Gamit ang moderno nga mga equipment sang PNP, ginpakita sa mga katapos ang Explosive Ordnance Disposal Unit o kun bomb squad sa 30 ka mga pulis nga ilang gina-training kung paano ini-handle. Ginpreparar ang water cannon disruptor nga amo ang gamiton sa pagtapna sang bomba, gitugungan sang tubig. Ang ini nga miyembro sang bomb squad amo ang magapalapit sa bomba. Ginpasuksok sang bomb suit nga nagabugat sang 50 kilos. Ginbriefing anay antes palapitan ang package. Ilapag mo doon sa malapit sa disruptor mo, kunin mo yung disruptor mo and i-ready mo. Labas nga, kunin mo yung dana mo yung XD mo, then pabalik ito ng CP. Ginplasta niya na ang water cannon disruptor sa atubang sang box, kag ginbitbit ang mobile x-ray. Ginkuwaan sang x-ray ang box para mahibaluan kung ano ang unod. Ginbitbit balik ang film kag ginprocess, kag nakita nga ang unod sang box, explosive device. Possible IED. So, kailangan natin disrupt. Ganyan yung action nyo? Yes, sir. Disrupt Okay, natin, sir. sige, proceed. Matapos ma-confirm, ginplasta na ang water cannon para gubo ng EID. Sa una nga duha ka attempt, wala lumupok, buot silingon, may diferensya. Kung sa matutuod nga operation, tensyonado na ang sitwasyon. Pero kung sa real life ni nga action, kuha na ni tensyonado na ni. Tensyonado na. Kuha na ni. Oh. Sa third attempt, successful ang pag-detonate sa bomba. Ang second scenario, may terorista nga natiruhan pero may bag nga dala. Gin-isa-isa ang proseso, halin sa pag-stabilize sa iya sini nga ginauyatan, pakadto sa mauti nga proseso sa pag-utod sang kable kag pagpakaya sang lawas. Dito, hindi pa rin natin to pwedeng pasabugin kasama ng bomba. We have to respect still. Tao pa rin yan. Sa amo sini nga sitwasyon, hindi pwede mapalupok ang bomba upod ang persona. Gani, amat-amat hasta nautod ang bag kag naseparar sa lawas ang tawo. Sunod sa Regional Director sang EOD and K9 sa Region 6 nga si Major Gary Alan Resuma, importante nga matudloan ang mga pulis sang sini nga pamaagi para kung wala sang taga-EOD sa ilang area, nakahibalo na sila sang dapat nila nga himuon. Ang primary concern sa ato nga mga estudyante pag-graduate is to kung sa PNP pa ng mga first responder naton. Ngayon din do wala na kami ngayon, kung actually jutay lang kami. Although the Biloga Pilipinas ko jutay lang kami kag limited lang ang schooling. So purposely natudlo ni namon, minapaskay. Kag sa third scenario, tuman kadelikado sa sitwasyon kag dapat wala sang tawo nga mapalapit sa bomba. Gani ang gingamit MK3 EOD robot. May anom ka mga robot ang PNP sa Pilipinas nga sarang makadetonate sang bomba. Apat diri ang hatag sang US government. Tag 17 million pesos ang kada unit. Ang ining robot iya ka Region 7 kag na-assign sa Cebu. Ginahulaman sang Region 6 kung kinahanglan. Ini ang remote control nga nagapadalagan sa iya kag mayara man sang transmitter. Ang robot may kaugalingon man nga water cannon disruptor kag may camera sa palibot. So from here, I can scan and zoom, marirecon ko yung device. So without getting closer, dito pa lang nakikita ko na there's something wrong dito. Kung makumpirma na nga bomba gid man ang unod sa package, pwede na ini mapadalagan, pwede ini makasaka tub-tub sa third floor sa building. Ginpangita na sang robot ang bomba, kag sa makita niya na ini, kag makaplastar na, iya man ini nga ginguba gamit ang water cannon disruptor. Sunod kay Resuma,
Ang pangunta sa gobyerno naga-evolve man kag nagamoderno ang teknolohiya. Gani nagakaangay lamang nga mag-evolve man ang gamit sang PNP para mapunggan ang pangontra. Ang 30 ka mga pulis agin training gikan sa nagkalain-lain nga police station sa Region 6. Ang ilang natun-an, ang ilang man ipahibalo sa ilang kaupdanan para handa man sila magrespondi sa amo sini klase nga mga insidente. Sa number 5, isa ka na pulis patay matapos gintiro sa guwasang isa ka universidad. Nakilalaan na sa Police Station 6 ang biktima sa pagpaniro sa kagabi sa atubangan sa University of Negros Occidental Recoletos sa Lizares Avenue sa Bacolod City. Ang biktima ang napatay sa ospital amo si Ryan Lumugdang, 41 anyos kag isa ka anay pulis. Sunod kay Major Leo Estopa, hepe sa Police Station 6, posible papauli na kung tani sa iya ginatinran nga apartment si Lumugdang sang siya ang gilutang sa ginapatihan riding in tandem. Hindi pa mahibaluan sunod sa kay Estopa kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Ginibalo pa sang PNP ang record ni Lumugdang kung ano ang kabangdanan sang pag-dismiss sa isa serbisyo kag kung halin o kung diin siya ulihi nga na-assign antes gin-dismiss. Sa number 4, 34 milyones pesos nga balor sa nga suspected shabu na recover sa buy-bust operation sang PIDEA. 5 ka kilo sang shabu nga ginabulubanta nagabalor sang 34 milyones pesos ang na-recover sang Philippine Drug Enforcement Agency sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Barangay Old Poblacion sa Escalante City mga alas 12 kagabi. Ang suspetsado ang ginkilala kay Vicente Sepuesca, residente sa Barangay Sumag sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Agent Bamboo, Assistant Provincial Officer sa nga PIDEA, nagabiyahe gikan sa Cebu si Sepuesca. Agud magkuha sang supply kag nagabalik sa Negros paagi sa siyudad sang Escalante agud mapasulod ang iligal nga droga sa probinsya. Nasulod ang shabu sa mga bulutangan sang tsaa. Dugang pa niya, wala man sang ihibalo ang PIDEA kundiin nga bahin sang probinsya dalon ang supply. Sunod sa PIDEA, ginakabig nga high-value target si Sepuesca. Kag ila pa hibaluon kung may record na angot sa illegal nga droga. Yara na siya sa kustodiya sang Escalante PNP kag pasakaan sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165. Sa number 3, temporaryo anay nga igasuspend ang vaccination requirement para sa 5 to 11 years old para sa face-to-face classes bukod sang kulang nga supply sa bakuna. Ma-report si Nico Delfin. Wala pa sang patod nga schedule para sa pag-abot sang dugang nga supply sang Pfizer vaccines nga igatala na para sa 5 to 11-year-old vaccination program sa Bacolod. Suno kay Ang, Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, ila i-recommend ang pagsuspend anay sang vaccination requirement para sa mga estudyante sa elementary nga ginapaabot magabalik sa face-to-face classes. Ginkalipay naman ini sang Iloy nga si Marian Gualdrapa, pero desidido siya nga mapabakunahan ang 5 niya katuig nga anak nga babayi nga luyag man magbalik para sa face-to-face classes. Siyempre para maprotektahan ng sila. Saan mo plano pabakunahan bata mo? Insigida. Ginaabi-abi naman ini ni Councilor Renisito Novero, chairperson sang Committee on Education, samtang wala pa sang available nga supply sang bakuna para sa mga kabataan. Well, I'm open to that option, but we will discuss that more intelligently. Kasi hindi na-require mga teachers to be fully vaccinated. On the other hand, ang mga kabataan. Ang Apolinario Mabini Elementary School, isa sa 70 ka mga eskwelahan nga naghinyo sang approval halin sa Local School Board kag EUC para sa igapatuman nga face-to-face classes antes matapos ang bulan sang Marso. Plano nila nga mag-issue anay sang waiver sa mga ginikanan sang 82 ka mga estudyante nga tugutan para makabalik sa classroom. A waiver lang gidanay nga pag may ara ang bulong magabot, mapabaksin sila. But pag may bulong na nga hindi siya magpabaksin ng bata, technically ang according sa city naton hindi siya pag-impon sa kabataan kay kaano kuno mo kadelikado ng batang unvaccinated i-impon mo sa vaccinated na kabataan. Isa sa mga nakasugtan sang local school board para sa ginalauman nga pagbalik sang face-to-face classes ang mga dapat fully vaccinated ang mga manunudlo kag ang mga estudyante pati ng katapo sang ila panimalay. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 2,
Kalawigon sang ban sa mga live, domestic kag wild birds lakip na ang ilang produkto ang luyag nga mapatod sa mga negosyante sa probinsya. Sila ang nagsapol Biyernes ang aga kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena agud to mapatod kung tubtubsan o ipatuman ang among ban. Isa sa ginalantaw nila nga maapektuhan ang mga supply sa manok kag iban pagid nga produkto nga apektado sang ban. Suno kay Dicena, ang iban sa ila kasubong sa mga dalago nga fast food chain ang may nagakaigo pa nga supply tubtub sa Marso 15. Ang ilang nga ginakabalakan ang pagkatapos sa Marso 15 kung maglawig pa ang banning. Ginapaabot sa karon ang pagpagwa sang Memorandum Circular sa Department of Agriculture nga magapauntat sang pagpagwa sang poultry products kag iban pa padulong sa Mimaropa Region, Visayas kag Mindanao bilang tikang nga mapamatukan ang paglaptas sang bird flu kasunod sang kaso nga na-report sa Bulacan kag Pampanga. Suno kay Dicena, padayon ang pagpatuman sa mga inspection sa mga puerto, airport, sa mga boundaries, sa mga nagasulod nga shipment. By January, ma-fill na natin, no? Because almost 1.3 million ang nagkalamatay because na crash na sa mga building and it'll take mga 6 months to rehabilitate the building. And secondly, ang problem sa distribution of inputs like feeds, medicine na delay, no? Kaya may mga obstruction sa roads going to the farm. May brown out there is breadco ang aton nga mga feed mill ara dira. Kag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw. Nagapabilin nga solid inipahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer sa ilang pag-updanay kag sa ilang koalisyon sa ilang grupo. Inibisan pa lainay ang presidente nga ilang ginasuportahan para sa May 2022 elections. Karon nga political season sunod sa gobernador, hindi malikawan ang paghabuy sa intriga gani sa mas temprano pa ginatapda na ininila. Sunod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, nagapabilin siya nga loyal sa kay Governor Lacson kag ginhimutig ang mga nagagwa nga sugilanon nga bayaan niya si Lacson sa ikatatlo nga termino sini kay mapapili siya bilang gobernador. Sunod sa kay Ferrer, humalin sa nagligad pa kag sa palaabuton, tandem sila kag patapuso niya si Lacson tubtub sa third term sini. Nagpanawagan man ang duha ka mga matagas nga opisyales sa ilang mga supporter nga padayunon itib-ong ang ilang pag-updanay kag respetuhon ang ilang mga desisyon kag nagapapili nga suportahan. Likawan na ang habuyanay sa malaing nga sugilanon kag mapatuman ang high-level campaign. Bukas ang Negros sa kung sino man nga mga kandidato suno sa ila. Si Lacson ang nagasuporta sa kay Vice President Leni Robredo kag si Ferrer naman kay anay Senador Ferdinand Marcos Jr. Suno sa kay Lacson, dapat nga i-enjoy sa publiko ang kampanya kasubong inisang pista. Samtang wala sila nga duha sa opening salvo sa local campaign kag magadepende na sa alkalde nga mag-ibitar sa ila. Ginkumpirmar naman nila nga padayon nila nga pagasuportahan si Bacolod mayoral candidate Albi Benitez. But we would like to make something very clear. With this situation, it is easy to sow intrigues. And so we are making it clear that as far as the local coalition in the province is concerned, we remain solid. We will not allow the presidential election to break this coalition. We respect each other's choices, but very important is that the local coalition will remain. In the local, me and the governor will have this solid unity in the local. So, well, as Governor said, that enjoy this season of politics. We will have our freedom. We will respect. Kag sa DigiCast Weekend, yari naman ang mga pang-good vibes nga istorya nga amon ginhanda sa inyo. Nakabati na kamo sang Campo Labo nga sandbar. Malapit lang ini sa Sipaway Island sa San Carlos City, pero sakop na ini sang Banwa sang Calatrava. Ang sandbar, overlooking sa kabukiran sa San Carlos. Matinaw ang tubig, kag ang nagaserbi nga balas, mga napudpud nga mga corals. Lugar man ini nga palahuwayan sa mga mangingisda. Ining atong tultulon sa buwas sa tripping ni Ruming.
Sa Sunday naman, isa ka sibilyan nga mga pilang kuntani sa Don Salvador Benedicto pero may nalabyan nga sunog ang yaginhimo. Nagpanawag siya sa iyatiyo nga isa ka opisyal sa Bureau of Fire Protection kag nagpatudlo kung ano ang dapat himuon para hindi magdako ang kalayo. Aton siya kilalahon sa Sunday sa Paganihan. Barbang Campo Labo, all the while abi ko San Carlos, but according sa piloto ang nagadala sa mga bangka, inang kalatrabanan ako ng part, according man sa mga fishermen dito, kalatraba na siya gali. Ming dumakagalan yat, nagid mo ang Somewhere tubig, oo. Do, sige lang, makachimpo gid ko, makapanglugayaw. Katahong with Barb. Kag santo man sa Fire Prevention Month, no, nabi man istorya sa isa ka civilian nga mga pila si DSB, pero may naalabyan siya nga sunog, nanawag siya sa opisyal sa BFP kag nagpatudlo kung paano niya matapna ang kalayo. Kag ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!